Sa number 2, sa inspeksyon niya gipatigayon sini nga Lunes sa may kabakungan public market sa Banwa sa Castellana, naka-recover ang mga otoridad sang Peke nga mga magic sarap nga seasoning. Mismo ang market supervisor sang Banwa nga si Lioven Nicor, upod ang nga personnel ang nagpanguna sa market inspection sang aga na tukiban ang mga peke nga magic sarap seasoning gikan sa mga magagmay nga baligyaan sa gwa. Suno kay laho, ini ang ginpang confiscate sa nagligad nga semana sa merkado sa taong proper. May mga natukiban man nga mga peke nga mga magic sarap seasoning. Sa inisyal nilang impormasyon, ginadulungan lamang ang mga nakabaligya sa peke nga magic sarap. Abiso ni Laho sa mga bumalakal na dapat mag-andam batok sa mga peke nga ginabaligya. Una suno sa iya, mas maayo nga magbakal sa mga masaligan nga mga baligyaan. Ang kolor sa packaging may kinalain sa original suno sa iya, kag ang baho mismo sa original nga magic sarap seasoning, lain bisan pa ang itsura sang granules sini. Sa nagligad lamang nga semana, may isa ka Chinese national kag isa ka Pinay ang gindakop sa Bacolod bangod sang peke nga mga seasoning sa isa ka entrapment operation nga ginpatigayon. So sa aton nga mga manubaligya, ginwarningan nato sila nga kinatason gid nila ano gid nila kung sigurado nga piki o kung hindi, kag ginawarningan taman ang aton nga mga consumers, especially ang aton nga mga pumuluyo nga nagapaninda dito sa Banwa sa Castellana, even diri sa Barangay Kabakungan sa ila public market, nga i-make sure nga kung piki o kung hindi ang aton nga magic sarap nga ginapamakan nila. So gina-advise na lang naton sila nga kung may imo magbakal sila sa aton nga mga tawag sini, just like sa Pure Gold sa supermarket, nga may makasure kita nga hindi fake ang mga magic sarap. Kaya inang sa may public market naton, ang mga negosyante naton lang ang mga magagmay may naga-deliver, naga-sila.